Actual Reports, second portion. Di kalidad, kag madalog nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog nga probinsya kag nasyon. Actual Reports, second portion. Patas kag balanse nga komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Actual Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes sa 2 na bulan sang Disyembre tuig 2022. Ano naman ang mga balita kag isyu nga aton arangkadahon para karon nga adlaw. 17 anyos pamatbat sang korte sa hate crime nga nagluntad sa New York. Biktima Pinay. Fake news issue. Bawha, pigi ko no? Si Presidente Marcos sa performance sang Department of Health kag Department of National Defense. Kamusta ang Hawanay? Operation Hawan sa Bacolod. May untugid bala. Ining aton mga balita kag isyu idulong sa aton sang D3 Bayo. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan ng mga characters. Tayo uno na. Grabe ini ho. Ang biktima sang hate crime sa New York, 67 anyos nga Pinay, kundi gin surveillance sa video sa Yonkers Police Department, baw ginsulod siya sa iya apartment sa building sa New York. Kabalo kamo kon anong natabo sining 67 nga Pinay, tinapungol siya 127 kabises. Perti nga kadol sang ulo sang Pinay mo, ara bukol imo kag sinipa isa kagatos kabises. Tinapak-tapak saya, ay ano nga klase nga sobra nga hindi naman ni amo. Pagkatapos tinapungol, sinipa, dinuplaan pa. Ang sakit din duplagid. Ang tapungol, mabukol, magpali na. Ang sipa, mapali, prong dupla, sakit na iba tiyago na makmo duplaan ikaw. Suso, perting puno sang lagob ang guya kag ulo sang pobre. May mga bali pangatulaan na. Sino ang responsable? Ang responsable, kabalo ka mo, si Tamil Isko, 42 anyos. So, siguro, man perting kaakig nila sa daw hindi amo kolor blaguraw. Kayo manggi, kita mong naming kolor ta mo. Ikumparar sa ila. Nga perti naman kaputi. Tibangod siya ang ginhimo niya, ginpamatbatan siya sang korte dito sa Westchester Country Court. Balo kamo kon pila ka tuig, 17 anyos nga pagkabilanggo. Ang Philippine Consulate sa New York naghinago lang ngalan sang biktima pangabay sang pamilya. Porte no, amak mo nga terrible 67 anyos, tapungulon mo sobra isa kagatos, lapak-lapakon mo. So kagduplaan ba amo nang siling ko ang bukol mapali, pero ang dupla amo nang pinakasakit gid. Daw sobra naman nga pag diskriminar sa aton nga mga taga-Asya kag Pinoy. Wala man kaluoy ba? Hate crime? Akig kamo ya sa amon kolor sa taga-Asya kag mga taga-Pilipinas? Baw kanamit ho, galing kay manti kita ya mabuot taya mo. Purti ang aton hospitality. Nga kung mag-abot diri mga puti daw halos hakson ta. Purti ang pagbaton, purti nga pag-ukumudar sang mga puti kung magpadulong dire sa pungsod Pilipinas. Baw dito sa ilaya, purti
may kurita nilang guya, may sipaon nila. Malang-alangan ka sa mga isinabi dito sa New York nga daw medyo wala tao. Damukulon ka dayon sa puti. Luabi nga daw kalain naman isang ginahimo na sa aton man. Daw alang-alang mata magsiling malangan na puti di lampusan. Daw hindi man amo. Kay lain niya ang aton mo. Lain niya ang Pinoy. Kita ya daw galantaw tabala iya sang superiority man tani sa mga puti. Tamo mag-abot mga puti di perting respeto naton. Ginaukomodar gid maayo. Daw espesyal sila nga tawo. Daw lati akig magluwas abi sa kawatan giman ti iban ang mga pickpocket grabe gid man mo. Wala man gapili rasa niya. Basta may unod bulsa mo ti kung may tsansak uto nila. Pero sila nga daw kastiguhon, daw malaka sa lato-lato, nakabati ako nga may mga puti diri nga ginkastigo. May ara gimaguro pero masyado dito sa Ilaya Porte sa New York Porte ya. Maalangan lang tong basta taga Asyano ka, malangan ka lang sa mga lugar nga daw wala tao Grabe ya, may batutahon ka, may lampusan ka, may sipaon ka, may bunon ka, tanan na lang. So amo ini ang natabo sa isa ka Pinay nga 67 anyos. So ga basa ka lang sa balita, ga monitor ka lang sakit man buot mo Amak mo matuunan abi nga iloy mo ini. Sus por Dios, por santo. Perti kasakit. Kalain-lain batyagon. Lapak-lapakon ka. Damukulon ka nga damukulon. Bawan nung nga klase. Daw hindi na makatawo. Ining ginahimo sang pila ka mga puti dito sa New York. Ati okay malang bisan paano na pamatbatan 17 anyos nga pagkabilanggo. Galing amula na Daw kung ikaw ang pamilya sini, perti kasakit buot mo. Kung iloy mo ining natabuan na be, tiyan mo na kung kaysa hindi kita makabasol, nga kung ang pamilya sini, ba't siyagon digin si pamilya ni mo? Mintras buhay ini sila, hindi nila ini malipatan ang natabo sa ila iloy. Isa ka 67 anyos nga Pinay. Sakit-sakit man gamonitor ko sang balita. Daw gaplamugnaw ang akong dapa-dapa. Man Pilipino ka? Lain-lain batyagon mo? May iloy ka man mo? Di ko matabo abi ni sa iloy mo. Kag kun amo man bing himuon ni sa iloy sa baw ka namit. Kung hindi lang sala sa Dios, hinabla ko makita mo sa nga do panitan mo bla. Pasubayan dayon daw ka. Isa daw makahambal kita nga daw hindi amo kay kalain-lain gid batyagon niya mo. Hindi maintindihan ang tsura sang pobre nga malam. Amo na ng edad, amuno pa na. Daw para sa akon ambot. Hate crime ini o kung may pagkapanulay gid. Ining si Tamil Isko nga ni. Kubin pa, 42 anyos pa lang. Dapat usisaon ini, basi may ikog ang animal nga ni. Basi kung paryente ni Satanas ni, basi pakaisaya bla. Daw sobra naman niya nga ginhimo. Daw kalain-lain gid batyagon, no? So, ining nagakatabo dito, dapat ang gobyerno sang New York, kag ang pila ka mga bahin sang pungsod Amerika, maghimo man sa nagakaigo nga tikang, mahimo man sila sa mga laye, kag iban pa, proteksyonan Manila ang mga Asyano katulad sang pungsod Pilipinas nga daw ginhimo le pansimbag ay por Dios por santo. Action Radio Philippine Standard Time las 6:39. Balik ako pagkatapos ini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara na nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nauya, ako magulang. Eh, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggado sa nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Apag mi permigid siya, kay hinablos ko siya. Pero balik hindi man ko kabulig siya financially. Ti sa amo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti gamay lang nga bagay. Amo lang. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Nagulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ng cellphone. Kisa Yung Philippine Standard Time Lasais 42. Kinasunod ta ang hearing sa Senado. Ba si Senador Robin Padilla sa public hearing sa Senate Committee on Public Information kag Mass Media. Mao gakwan siya ga saka-saka kilaya nya bisan pa ngang katapo sang media may hilway kag may kinamatarong sa pagwaragwag. Pero dapat ang pagwaragwag ara man sa eksakto kay maginalalisan kon mga fake news, mga nagligat tong adlaw, kon gabakal ka lang oras, mga black timer ikaw, pwede ikaw mapasakan live mga vlogger ka, dapat kon maghimo ka sa mga sala nga balita, dapat ka tagaan sang penalidad o kon makabig kriminal. Tiyan nagapalaptas ang fake news, dapat manabat o dapat kriminal ang ipasaka nga kaso. Amo ini ang karon ginatalakay ang House Bill
2971 nga dapat krimen ang pagbalakta sang sala nga impormasyon. Amo gimana dapat wala man naton ginadipinsan ang tradisyonal kag mga urig yang katapo usang media. Kag wala man naton ginapakamalaot ang mga black timer. Ang punto talang nga dapat halungan taman ang tinaga ta kon black timer ka. Hindi ka man dapat magamit sa mga tinaga nga wala ginapahanugot dapat sa kapisanan na mga broadcaster sa Pilipinas. Mamuyayaw kay mo, tawgon mong pareho mo gago, may tanan-tanan na lang nga hindi pwede kuntani. May mga kawatan kag iban pa nga mga tinaga nga hindi pwede. Wala taga-siling nga ang black timer malain. Basta husto nga pagpadalagan sang programa. Nga hindi o pagyagotaon dalapakon mo ya. Labi naging ang mga politiko niyo, titimpo sa eleksyon. So, pamuyayaw pa imo nga inaya dapat tagaan penalidad kadapat iakusar libel kag dapat ang krimen himuon kriminal sa mga nagapalapta sang sala nga impormasyon. Ako upod ako dire sa karon ginatalakay sang Senado angot sining mga piki nga mga balita, mga vlogger kag subong mga black timer. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:45 na. Ang masunod naton nga mga balita. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, Ara naman. Hawanan mo mga motor kag iban pa kag mga negosyo, mga karito kag iban pa subong pagbuas balik naman. Ti nahimo ini nga daw kutaw-kutaw nga klase ordinansa. Ang luyag ta nga mabulubog at kag may unto bala kon hawanan kag kon magbalik dapat kuhaon ang tanan nga kagmitan i-impound sa kudiin nga lugar para may kadudlaan man. Wala taga-siling ka kontra kita sa aton mga vendor, wala kita nagasiling ka kontra kita sa nagapanag-iyas ang motor kag iban pa nga mga tricycle pero ibutang man ninyo sa husto nga lugar. I-park ninyo sa husto nga lugar nga hindi siya maka-obstruct sa dalanon. Ang iban nga mga negosyo, mga motor nila ginaladlan na display nila sigad sandalan nga hindi na pwede. Dala na sa gobyerno, imo i-display ang negosyo mo. Ti daw medyo gasalig ka daw para sa akon hindi amo ang ginahimo. Amo na siling ko, hindi ta pa kutaw-kutawon ang ordinansa. Ang ordinansa dapat ipatuman. Wala kabilinggan na kung sinong magkalaigo. Kaya ang dalan, hindi ni para sa negosyo, hindi ni para parkingan, butangan da sa mga motor, kag mga tricycle. Butangan ta sa husto nga lugar. Dapat may disiplina. Disiplina mo lang yung kinanglan mo. Di kung mag-amulan ni Pirmi nga, hawanan ta, pagkaagar naman, hawanan ta, dasumulan, puno naman. Di ang guatas niya daw kasi kutaw-kutaw nga klase ordinansa. Daw pareho ni sa sang ordinansa nga no smoking bla. Ginatapik ina sa mga salakyan. Ang driver mismo, amo yung kapanigarilyo. Amo ni sang ginabusuhan gid nga klase ordinansa. Sila ni sang operasyon hawan-hawan ni sa syudad sa Bacolod. Si Dimisana, ginatawagan naton, abi eksiduhan na, arangkadahan na. Kung husto malaga ginahimo mo,
wala rason nga maakig ang tao. Kag kung ikaw man niya, kung naghimo ka lang gusto, gapark ka sa husto nga lugar, nga hindi maka-obstruct sa dalanon, wala ka man dapat sang kadlukan. Hindi kay bisan din lang ipark mo. Ting iban man nga, mga salakyan nga daan, lugtasan man ng iban, luwas sa mayo. Kita mo ni mga lakson nga dalan, no? Nagligal lalabay ko, nagapark na magtimbang nga bahin, may double park pa. Titulukon talang na. Una nga daan, hindi na pwede parkingan da, kay dalan sang gobyerno na. Isama gasiling ka lang ano nga klase ni nga pagdumalaman. Dapat ko nawanan. Sa una na isa lang gid ka mayor ang nakita ko sa una, nga nagawan sa Lacson si Monico Pintibilya sa mayor siya. Hawa na da. Ang Lacson ti mahimo manggali. Ti nga hindi ta mahimo. Kay tag-iya sila sang establishmento komersyal, pagusto lang sila. Kung di na negosyo lang, dahil sa mapark, lantawan nyo palibot sa syudad sa Bacolod la, nga may mga establishmento komersyal, kay puno sa lakyan sa tag-iya. Ti abuso na ya. Ti tulukon talang na. Hala kita problema sa trapiko. Amo na nga pa-traffic. Kaya ang dalan nga dapat agyan sang 4 kasalakyan, 3 kasalakyan, isa lang makagigutok pa. Bangod sining abuso sang pila naton ka mga utod. Hindi kita kasaway kay Bante. May kwarta mo, nagapanag-iya, rason niya gabayad man kami buwis. Sino ba lang wala gabayad buwis? Kung gabayad ka buwis gali, pwede na lapakon mong ordinansa, mga kasuguan sa isa ka syudad kag banwa, na hindi naman na amo. Lantawan yung sitwasyon sa Bacolod. Ang Manila, yagin deklara na sa bilog kalibutan, pinaka-worst ng trapiko sa bilog nga kalibutan. Hindi ta na ina sila pagsundon. Ipapanaog tang gusto nga ordinansa nga dapat ipatuman. Kag wala pinilian. Amo na ya ang rason gid wala sang pinilian. Amo na mga traffic enforcer, ako ya saludo ako sila ga sulay sa ulan kag init. Ang diferensya lang, nga kon may obstruction gani nga nagkakatabo sining dalagko ka mga matahom nga salakyan daw hindi sila kasaway. So dira palpak na dana. Amak mo mahasad lang saya. May gapark sa piyak, madouble park sa mahasad lang sa okay lang. Di may tuwing magkita. Ang buot ko silingon wala kabilinggan kung sino na saya. Kung sino nga tarpulano, kung pila na manggadya, kung bilyonaryo man siya. Ituwing sa lakyan niya, kaya nag-obstruct sa dalan. Kung matabo ina, amo ni guro ang pagtaway sa trapiko sang syudad sa Bacolod. Kung nahimo sa una ni Mayor Monico Pintibilya nga hawanan na Lacson, subong di tamay mo. Amo na ang buot ko silingon. Libutan nyo bla ang syudad sa Bacolod. Kaya ang tanan da nga alagyan na may obstruction. Kung guba sa lakyan, ibilin na sa kilid. Tigi di na pag ituwing kay ibutang sa kundi nga lugar, nga hindi maka-obstruct sa aton sini nga mga dalanon. Motor guba, tanan-tanan, itampok lang si gadalan. Pabayaan lang, di kundi obstruction sa dalan. Wala man sa parkingan. Luwas ko mga subdivision niya, wala ka nakasaway kay private na yan. Ang inalantaw tayo, ang mga dalan nga iya sang gobyerno, amo na buot ko silingon. Hindi tabutangan sa no parking kay hindi na imo dalan. Hindi ta na pag-ipark sa lakyan mo kay dalan sa gobyerno na. Amo na nagkakatabo, amo nang rason ko nga gagutok ang traffic sa Bacolod kay hindi kita kasaway iya sang mga gabadlak nga mga salakyan. Bisan nga butangan no parking sa ila sini establishmento, hindi naton makakas daw na hadlok pa kita. Nga butangan mo na no parking kay hindi na imo dalan. Yasang gobyerno dalan na kay arad ang establishmento mo. Butangan mo no parking kundi abuso. Amo nang buot ko silingon. Na diskubrihan ko ni nagligad nga adlaw ko ni naglibot ko kay may ginbakal ko. Ti kundi traffic kalibot ka kundiin nga sus. Amo gali ina ang rason. Kaya ang tanan-tanan nga mga guba, kag iban nga masalakyan,
dalang butang skilid. Ti, kung butang nga skilid, ang lokal nga gobyerno, among mabutong butang sa mga lugar nga mataway nga di sa mag-construct sa mga dalanon. Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasay 54. Balik ako pagkatapos ini. Naglipa na ang mga papaya soaps. Napansin nyo ba mga girls and guys? Aminin, gusto nyo... For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, tagkatanakaan sa likod sang mga langgo, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iba yung mga bata man niya mas need na pero kamo lang blessed ka mo kami amo ka mo na ang ginhatag sang ni God. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.